amon nga programa para ini sa inyo. Hello sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati sa padayon nga nagasuporta sang aton nga Blind Ilonggo Jokes. Sa padayon nga nagapamati sang aton nga mga naisyaga audio drama. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan-tanan sa aton mga viewers kag mga subscribers. Kabay pa nga hindi ka mo magkataka ha, kay bisan ini wala sang video, lingawon namon kamo paagi sa inyo pagpamati. Ginapasalamatan ko gid no, ang padayon nga nagarecommend sang aton nga YouTube channel. Wow, pwerte. Si amigo naton Robert Kikar sa may Himamaylan. Siyempre si iya da mga kabataan, si Alex Marie, si Chodor, kag si GR, nagakadlaw-kadlaw gida sila subongo. Subong man ang aton nga mga kaamiguhan dira sa may Skygo, Kabankalan. Sa kay amigo naton Allen Diharo, supervisor kay Ma'am Lenny Ubang. Kag sa tanan-tanan da nga nagapamati sa Skygo, Kabankalan do nalipat ko siyang ilang ngalan ha. Nawigi tuguro nga ako ng listahan ay. Sa tanan-tanan nga nagapamati sa aton sa may syudad sang Sipalay City, si Kasa Hoy Piyok Banyas, kag sa iya pinalangga nga asawa sa kay Ma'am Kirsty Banyas. Kaya yuhom gida sila pamati sa aton, kag siyempre sa ilada nga mga kabataan. Kaspiyok, thank you gid sa pagpamati sang aton nga naisyaga ha. Kag siyempre sa tanan-tanan naton nga mga tagpalamati diri sa may Saira Blind Massage. Kung gusto ka magpamasahe, lawas nagapalangapoy, nagapalamuypoy, nagapalanakit, pangitaa lang dira ang aton mga masahista. Ara dira no si Inday Terebel Paloma, si Maki the Blind Swordsman. Kag siyempre si Toto Romel Pineda, kag Emilio Magbanwa. Kag siyempre ang ilagwapang resepsyonist, si Hana Ariola. Wow! Kag sa tanan nga gusto nga magpatamyaw, comment lang kay ato nina itamyawon. Basta sa may tanan-tanan nga, may sa tanan-tanan. Sa may World of Fun Kabankalan, no? Sa kay amigo naton Stephen, kay Ria Joy, kay Flor. Mayo nga pagpamati sa inyo tanan-tanan. Buga kadlaw gid sila ho. Sa may Banwa sang Hinigaranda ginatamyaw kumanda ang nagapamati sa aton. Si Inday Queenie, si Toto Mati, kag si Sayon na nagapamati sa aton. Ginatamyaw man naton sa maayo nga pagpamati, si Inday Nonali Albacete, si Toto Jan Aldrin Magalso, kag siyempre si amigo naton Paul Jan Orgenia. Tanan-tanan nga nagapamati sa may Lovers Group Chat, ang mga members naton dira sa Lovers Group Chat, mayo gid nga kag siyempre sa GSBC. Sa kay amigo naton Ricky Amante, kag sa tanan-tanan nga mga nagapamati sa GSBC, madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagsuporta. Ginatamyaw kumandira ang tanan nga mga Magbanwa family, Duayan family, Tarog family, Malakad family, tanan nga mga family, no? Pati family size. Nagapamati sa aton dira, nagasuporta sa aton yung mga programa, madamo gid nga salamat sa inyo tanan-tanan. Ginakalipay gid namon ang inyo padayon nga pagsuporta sa paghigugmaanay sang duha, Daniel Cabilia kag Catherine Baldado. Porte.
Dili naton pamatian kung paano ipakigbato ang paghigugmaanay kung ang pamilya na ang nagabalabag siyang pagpalanggaanay. Wow! Ari na si Premiloyo, nagayuhom-yuhom distupad ko. Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Ang nagabalangga sa imo. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Showtime. Ay, abaw! Gapangapi ka di gali lululyo? Ay, oo, mas kubado. Nga, mainom ka man kape? Ate, kung may libre, oo eh. Kanamit sang kape lululyong ba? Saburoso kayo? Ay, oo eh. Nga palibog kag di lululyong hao? Ano abi mas kubado kay doon na obserbahan ko bala nga ang isa ko bala kaapo nga babae. Pamatsyagan ko doon may diabetes gito mo. Ha? Nga ako gipakonsulta nyo sa doktor? Wala man. Tinga nakasiling ka nga may diabetes? Ano abi kay kagina nakita ko sila. Upod niyang sugar daddy niya. Kagabi mo, hani pang tawganay nila. Oh. Damo kagid bala na balaan lululyong mo? Ate, oo eh. Ako damo man ko na balaan? Ate, oo ah. Paligo lang wala. Oh. Matsyag mo mas kubado. Ano lululyong? Ang mga kabataan, damo man siyang natunan sa modyol. Ti kundi si Dido gid ang kabataan magtuon. May matunaan gina sila. Ay tuod no. Kung sa bagay, mas kubado. Pero ako bala lululyong? Sa eskwela ko gani bala? Face-to-face classes ha? Pero do hindi pa ko kabalo sang amon nga leksyon. Ate, naturalan na mas kubado. Nga haw? Tiga ka man ulo mo. Oh. Pero, mas kubado, may isa ko bala ka apo nga estudyante gipamangkot. Ano lululyong? Gipamangkot ko siya, day, may natunan ka man sa modyol mo? Ote, ano sabat niya lululyong? Hambal ya, wala. Siling ko, ha? Nga wala haw? Sabat ya, di kasi mama ang cancer. Oh. Pero labay man bala nga ako mas kubado? Labay lang lululyong kadako sa lagyan. Ako. Hay gindukol mo gid ko lululyong. Ay nanuman. Mas kubado, ano? Tanin di mo kuya pagduklon. Pila man na magkalong ang utok na sinaman. Ay, paano magkalong na kay kalong naman ang adaan? Gusto.